Sa Good Vibes, cashless transactions ang igalunsar sang bus company upod sa Department of Transportation kabahin sang modernization program kag tikang kontra sa paglaptas ng COVID-19. Naanda na ang pagdawanay sang flete sa mga pampubliko nga salakyan kasubong sang jeep kag bus. Pero pinaagi sa automated fare collection system nga igalunsar sang Vallecar Transit Incorporated sarang na ini mapaiway kag posible makabulig man ini sa pagpahagan-hagan sang paglaptas ng kaso sang COVID-19 ilabi na sa probinsya. Suno kay Jade Cibalios, pamuno sang Media Relations sang BTI, ang cashless transaction ang nahauna nga ipatuman sang bus company upod man sa Department of Transportation diri sa Visayas. Contactless siya, cashless. So, amo na bala, hindi ka na pwede da makig-disuganay kung magkuha ka sang magbayad ka sang plete, kag tiisugong kabaluman ta kung ano ka lala sa sitwasyon sa pandemic, no. So, do hindi ka gidya mag-worry nga pag saka mo sa bus, matransaksyon ka pa sa konduktor. Ginasugura na sang bus company ang pagpanagtag sang libre nga AFCS cards. Ang AFCS nga malawig na nga ginapatuman sa mga railway system ang kabahin sang modernization program sang DOTR kag sang pinakadako nga bus company sa pungsod. Imbis nga magbayad sang cash, ininang gamiton pinaagi sa pagtap sang card. Ang nagkaliwan na founder namin nga si Ricardo Yanson Sr. Amo man ang bisyon niya sa ulihin nga ang Vallecar magkaupod sa man nga modernization program. Nga amo man asubong ginapadayon na sa amang president ang CEO nga si Leo Yanson. So tanan nga posible nga mangimahapos para sa mga pasahero despite sang crisis subong nga ginatubag tano mulo mabudlay man sa part namon but si Sir Larway ang ginapaminsay kinagapon po ano ang maayo para sa mga sa riding public na matagaan sila sang komportabling pagsakay sang nga makalabot sila sa ilabalay no nga safe sila sa man nga kasaplagan sa lawas. Sa Lunes na ilunsar sang BTI ang sistema kag ang Bacolod Victorias lang nga rota ang mangin pilot area.